Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaroon sa ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Jack! Nagarespeto ako sa imo. Amo gani nga birahon ko si Binig kung wala ka diri sa sulod sa silda. Naghambal na ako sa imo akong. Isa lang ka istorya. Hindi siya pagkaduga. Ari man ako o kung wala sa silda. Muning budlay, Jack. Siya lang may sala. Ako pang nadugan. Siya pang apinan mo. Ito ginatudluan mo man ko nga magbato sa imo, Jack. Agay! Agay! Sunok-sunok mo ko. Sige, bato. Agay! Oh, magbato ka. Bato! Lupugon ti kang animal ka. Bato! Hindi, Jack, hindi. Ikaw mismo naghibalo kung sino ang may sala. Kung sino ang nagsugot sa kamo. Kung nga nasubagan ka. Kaya balo ka akong, hindi ba na? Nugay kapag gago nga wala ka may kabalo kung sino ang may sala. Nagabay mo yung si Binig sa iya tarima. Ginsagan mo kakulit. Kaginago. Ano kinasumbagan ka? Maki ka? Jack, hambal lang ang ako niya. Pero siya na nakitgit. Sobra pa sa ginsakit mo siya. Ang inimo mo sa iya. Daandan mo na lang yamuhaton kag uligaon si Binig. Tungod wala siya nagbato sa imo. Amo gali ni Jack. Listen, may sala siya. Kay tungod mimbro siya sa imo grupo. Mimbro siya sa tribo Balaan. Bisan sala niya, apinan mo pa? Bah! Ha? Hindi ba lang nga naglisensiya man ako sa imo, Jack, na maupod ako sa grupo mo? Pero wala ka magpasugot. Ikaw ang nagbalibad na makasulod ako sa grupo mo. Tapos subong, painitan mo kuya. Wala akong mapasugot na makasulod ka. Tungod wala akong maluyagan ng pamatasan mo. Ang gawi mo. Adik ka nga daan. Hindi ko kontrolado ang dalagan sa utok mo. Basi maguba pa ang ngalan sa grupo tungod sa imo. Madamo kita diri sa selda.
kag hindi tanang miyembro sang tribu balaan. Pero kamutanan, miyembro man sang tribu balaan o kung hindi, palariho lang panulo kag magkabi ko sa inyo. Ginarespeto ko kamo. Magkapila na kita magsugilanon tanan-tanan kag ginasulit ko sa inyo. Importante ang respeto sa aton pareho. Ikaw akong wala ka respeto sa pareho mo. Ayan pa sa mga upultang nga ginadaog-daog mo lang. Damo ka na sang sala nga ginasugid sa akon sa mga upulta. Pero ginapasensyahan talang ka. Kaya hindi ako luyag sa kamo. Kaya ba sisiling ko, maliwat man ang batasan mo. Pero wala gigali. Mayo ganing nga nasakit ka ni Binig para makamarasmas ka sa sala mo. Pero ikaw pang akig, nagapakita lang yun nga haslo kagid. Jack, Makapila ko na ginhambal sa inyo tanan. Miyembro man o kung hindi sang tribo balaan. Basta ginunahan. Basta ginadaog-daog. Apinan ko gid. Kung nakita kong husto ka akong, apinan ta ka. Bisan hindi ta ka miyembro. O galing haslo ka. Manugarit-garit ka. Hindi ka magaling makasarang. ako na nadugan, Jack eh. Gindugan na mo pagid. Ginsakit mo pagid ko. Pati ano ka ron? Ha? Bugoy! Jack! Tabunin ninyo isang habol ang pertahan sa selda. Para hindi makita sang gwardya ang nagkakatabo diri sa sulod sang selda. Oh, Jack! Jack, anong himon mo? Mabato ka man na yan? Sugurin ta! Hindi, Jack, hindi, Jack. Hindi kuya pagsakitan, Jack. Manugid kuya bala sa gwardya. Ano? Ho! Manugid ako sa gwardya. Sa ginimo ni Binig sa akon. Kasi ginimo mo man sa akon. Ginsipa mo naman. Agay. Idugang sa sugid mo gaging sumbag ta ka. Jack, tama na. Sige, sugid! Tama na. Tanawon ta kung sino ang patihan sa ato ni Warden. Ikaw nga isa lang o kung kami tanan. Jack, Kung manugid ka gid man, tuura ha. Kung manugid ka, isugid mo ang tanan-tanan. Kay pasaligon ta ka. Amo na ina ang katapusan nga pagbura sang baba mo. Jack. Akong hindi ako pagtudluin nga magpintas. Pero di ka man gatanaw kung nagapamati sang balita, hindi ba? Damo na priso nga ginhupa, ginbangungot, nga wala na makabugtaw pa. Jack, ano? Kalabanan sa ginahupa, busog. Ikaw, kung magpadayon ka sang kagago mo, hupaon kagid nga gutom akong. Jack, Kaya hindi ka na makabugtaw. Ngaging patawag mo ako, Warden? Nanugid sa akong si Sir Moderiada. Gintabunan ko no sang habol ang portahan sang rihas sang inyo silda. Nga, may natabo bala sa sulod, Jack? Gamay nga problema, Warden. Nga hindi na dapat nga problemahon pa niya. O te ano? Nasolbar na? Oo, Warden. Gamay na lang. Mayo. Salamat sa bulig mo, Jack. Sa napulo ka silda diri sa jail, daw 3 lang ka silda ang matawhay. Isa na diri ang sa inyo. Salamat, gid, Jack. Kabalo ako, nga ganarespeto ka sang imo mga upod. Kag bisan bawal ang magtukod sang grupo sa sulod sang jail. Pero ginpasugtan ko ikaw. Tungod kay balo ko. Nga mga maayo ang miyembro mo. Kag mga maayo tanan ang tao nga ara sa grupo mo, Jack. Salamat sa pagsalig ninyo, Warden. Himuala ang maayo, Jack. Himuala ang husto. Ari lang ako sa likod mo. Suportado ka na mo.
Mr. Romeo Gomez. Good morning, attorney. Good morning, Mr. Gomez. Pogo ka mo. Please. Thank you. Salamat, attorney. Teno na, attorney. Okay na? Natapos mo na preparar ang mga dokumento, kagang mga titulo? Ho. Ari na. Kag isaylo ko na ini sa ngalan ni Papa. Yes. Very good. Very good, attorney. Very good. Muna yan. Mr. Gomez, dala mo ang mga pamatuod nga pakaisa mo gid si Madam Priscilla? Yes, attorney. Ari sa folder, oh. Kompleto ina. Ati maayo. Actually, isa na lang kabalay kag lote, kagang isa ka building. Nga nahamtangan sang money changer ang nabilin sa propiedad ni Madam. Ano? Anong saling mo, attorney? Maatagan na batian mo, Sir Nino? Isa ka balay kag lote. Kag isa ka building nila ang nabilin sa propiedad ni Madam. Ano? Alika. Ah, Sa din ang balay kagluting nga nabilin, attorney? Ang salapas. Ano? Kagang balay sa kipalas, anong natabo? Ha? Ang balay sa tiya ko dito sa kapis. Ang isa na pagin kabalay sa pamilya. Ang iyang mga salakyan. Ang mga fish ponds niya. Sa di na. Ano natabo man? Ari mga dokumento, Sir Nino? Ang mga deed of sales tanan. Kag ari man ang dokumento, nga nagasiling, nga iya ginhatag. Ano? ay. Alika. Ang buot mo silingon na ito. Hindi ka pamaligan ni titang iyang mga propiedad? Kagang iba kipangatag ya? Ho, Mr. Nino. Suportado initanan sa dokumento. Ari. Kabati ka pa? Ha? Kabati ka? Amo na sila kabigado si tita? Ano? Gipamaligayang iya propiedad. Samo lang sila? Bukaluan man kay tita. Gipangatag yang... Oh... Attorney, sa imo, be. Sige, be. Ipabati sa hangon kung ano pa ginang kaundan sang dokumento nga ginauyatan. Okay, Mr. Gomez. Ang balay niya sa Gimaras, nabakal ni Mr. Ong. Ang balay niya sa Kapis, nabakal ni Mr. Arnaiz. Ang mga fish ponds, kay kuno puro lang ato arendo, ginkuha na sang tag-iya. Ang iyang mga salakyan, pati ng speedboat, ginkuha sang bangko, tungod puro manggali ato tanan utang. Kagang balay niya sa pabiya. Ari yung dokumento. Ginahatag na lang sa ako ng balay. Tungod, madamo siya sang ginpaobra sa akon nga wala niya nabayaran. Kagdako mong kano ang kabalastan niya sa akon. Amoy na nga ginahatag na lang niya sa akon ang iya balay sa pabiya. ha? Terrible. Ari ang dokumento. Kompleto ina. Pwede ninyo nga ma-double check ina. Ilang nahot na lang gali ang nabilin, attorney? Ang balay niya lang kag building, sir. Kag amoy ng isaylo ko sa ngalan mo. Sang saan o ginhimo ining mga dokumento, ha, attorney? Ha? Abay, syempre, sa tungbuhi pa siya. Napirmahan na niya nga daan. Kag ginpabaligyan niya sa akon, sa tungbuhi pa siya. Kung nagasuspetso ka mo, sir, pwede ninyo nga ipa-double check ang tanan. Agad nga legal. Kag ipausisa ako gid man ini. Tungod hindi ako magpati sini. Mr. Gomez. Okay. Ikaw ang bahala. Diretso mo ina. Araman tira tanan eh. Dokumentado ina tanan. Ay, di na pa. No need na. Hindi na mapagamo pa. Okay na pa. Okay. Ano? Ba, hindi ko ang pasugot sini ninyo. Madamo sang kwarta si Priscilla. Sa anong tabo nga mamaligya siya? Kag mang-donate? Tinuntoy ni. Basi pike ang mga dokumento nga ini. Ah. Mr. Gomez,
Hindi ko mahimo, ina. Kag please lang, ha? Hinay-hinay ka sa ginapanghambal mo, ha? Basi kon iakusar ko ikaw. Pag gusto ka, akusar ka kung maakusar ka. Basta kay ihambal ko, luhay ko ihambal. Ipausisa ko ini. Parila. Tike ang mga dokumento ini. Kalma. Kalma pa. Abinugay bla sa agad jautas. Nakatubalanay. Una to bla police sa hotel. Sige na, ako na balat eh. Pabayin nga kami na lang anay ni Atty. Masugilanon. Sige na. May pamatuod. Kaya doon nagtaas ang dugo ko sa ginhambal sa abogado gina. Relax. Mauna lang sa imo man ninyo. Sige ta. Attorney, pasensya ka na kay Papa, ha? High blood eh. Okay lang, Mr. Nino. Naintindihan ko siya. Kag maayo man, kaya nagka-intindi ka man sang nagakatabo. Oo. Oo, kay Chindigin ako. Ano mo ng mga dokumento? Kompleto man tanan ili bala? Oo. Wala. Okay, gina ko si attorney. Maayo ka pa. Kaya nagka-intindi ka. Pero ang amay mo, daw, kabudlay pa intindi yun. Pabayin na lang na si Papa Attorney. Balok ka high blood. Ate, ano, Mr. Nino? Isaylo ka na sa ngalan niya ang building kag ang balay sa lapas? Obrahon ko na? O kunin? Hulaton ko anay nga, baka sugilanon kami liwat. Kabalo ka, Mr. Nino. Busy man ako eh. Damo man ako sa trabaho. Abi mo ginhigagaw ko ini obra. Agod nga. Nahuya ako sa inyo eh. Nahuya man ako kay madam. Saka ayaw mo gina, attorney. Sige, salamat. Salamat gina, attorney. Okay lang. O, ti ano? Obrahon ko na ini. Isaylo ko na sa ngalan niya ang nabilin nga propriedad ni tita mo. Sige, attorney. Mas mayo, kid. Sige. Isaylo na. Kag pati ng balay sa Gimaras, ang balay sa Kapis, kag ang balay nga sa siling mo, ginatag sa imo ni Tita Priscilla. Isaylo sa ngalan ni Papa. Ano? Anong mo't po silingon ninyo? Bugada, pero hindi pa kaintindi sa ginhambal ko. Kasimple sa to. Hindi mo maintindihan? Napigaw ako. Ano ba nagmot mo silingon? Hindi ko ikaw mahangpan eh. Katag sa ginambal ko sa imo, attorney. Siling ko, ay tanan yung propiedad nga ginapanagiyan ni Tita Priscilla, isaylo mo sa ngalan ni Papa. Ha? Ang building gani, kag ang balay sa lapas, oo, isaylo ko ina. Kung ano pa malang sinang ginapanagiyahan sa Ang siling ko, attorney, ang tanan-tanan. na baka na gani ang iban, kag ang balay niya sa pabiya, nahatag niya sa akon. Paano ko pa isaylo sa ngalan sa kamay mo? Kaya hindi naman nato iya sang tiyak mo. Ay, Attorney, mga gwapo ka mga gwapag sa mga bata mo, no? Oh, Sunod gid kay Mr. kag sa imo, no? ha? May picture ka sa mag-amay ko? Attorney, sa nasiling ko na, ang ginapaobra ko sa imo, obrahon mo. Kuluyag mo nga makita mo pa nga buhi ang mag-amay mo. Matag! Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.